Nagpangabay ang Department of Agriculture kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga palawigon pa ang temporaryo nga pagban sang importasyon sang bugas sa pungsod tubtob sa katapusan sang tuig. Una ginpatuman ang pagdumili sang importasyon para mapunggan ang pagnubo sang presyo sang palay nga nakaapekto sa mga lokal nga mga mangunguma. Suno sa Department of Agriculture, nagtaas na ang presyo sang palay sang ginpatuman ng pagban. Tungod sini nagpangabay si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. nga padugayon pa ang pagban sang importasyon sang bugas sang duga nga 30 tubtob 60 ka adlaw. Suno kay Tiu Laurel, magahatag ini sang tion sa mas maayong nga epekto sang pulisiya sa presyo sang palay kag bugas kag maprotektahan man ang mga lokal nga mangunguma batok sa barato nga imported nga bugas. Base sa report sang Department of Agriculture, Regional Rice Program nagsaka ang presyo sang 16 pesos and 50 centavos kada kilo sang Setyembre 8 tubtob 12. Kag nagnubo sang 13 pesos and 50 centavos sang Setyembre 15 tubtob 19. Ang gasto sa produksyon yara sa 12 pesos tubtob 14 pesos kada kilo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sang Webes sang hapon. Wala sang transactions sang adlaw sang Biyernes bangod special non-working holiday. Wala man sang transaction sa bilog nga weekend. Magabalik ang transaction sa Lunes, Nobyembre 3. Sa aton nga reference rate, 58 pesos and 85 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 59 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 49 centavos ang baylo naman sa isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 73 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 68 pesos and 46 centavos ang baylo sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas.